Mga establishmento naman nga nag-renew ang business permit sa Bacolod City gina-require nga magpa-install sa CCTV. Yaring balita. Pila lang sa mga rekisito sa pagkuha sa business permit kada tuig among barangay clearance, fire safety certificate kag building permit upod ang certificate of occupancy. Apang isa sa mga gina-require sa mga establishmento antes mahatagan sang building permit among pag-install sang CCTV sa Bacolod City. Subong nga tuig, mas ginpasangkad ang CCTV Ordinance No. 600 Series of 2012 kung saan mandatory na ang pagpahamtang CCTV sa mga bangko, financial institutions, non-bank financial intermediaries, lending, pawn shops, kag mga business establishments kag malls. Wala naghatag sa pahayag ang heads ng business permits and licensing divisions ng LGU apang gin-refer niya ang new SIM sa Office of the Building Official. Pag-apply nila renewal nga wala pa siya, hindi na required ta nga mag-apply. Pero once na-conduct na namon inspection, kag wala nila na-comply, gina-hold na mo ang ila business permit application. Last year, kadamo na sa ngamon na pa-comply. Para sa sining ng mga negosyante, dako nga bulig ang CCTV ilabi na nga nagadamong kaso sang pagpangawat sa syudad. If ever may mga accident or mga kawatan, may mga proof of evidence kita nga i-file against sa ila. Sa nila, previously, may nagsulod sa amon na clinic. Dugang sa LGU, wala sang gina-require nga specific nga brands ang CCTV basta na-install kag kung mahimo may monitor. May ara man niya nga CCTV nga may monitor, may ara man CCTV nga online. No, importante may ara sila ya CCTV lang. Suportado naman ini isang kapulisan. It's a welcome development nga finally ang city nag-require sa mga business establishments. Adrian Pretos, One Western Visayas.